Sa pagpangalagad sang aksyon, Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes sa Setyembre 13 tuig 2022. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Alam ka mga LGU sa Negros Occidental pagatukuran sang AA Slaughterhouse. Sorry, komento ni Mayor Benitez sa mga tanan sa Manukan Country nga hindi makabayad sa utang. Sa balita national hagna nga nagapaiway sang barangay kag SK elections ginaprubahan sa Kamara sa second reading. DOH ginpanginwala nga gikan sa contact tracing sa COVID-19 ang pagdamo sang spam messages. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga Dr. Pinoy, Squalene Capsule, may vitamin D3, ukod Colical Ceferol, nga amo nagapapag-unsang panit kag tulan kontra sa makahalalit nga balatian. Dr. Pinoy, Squalene Capsule, ara lang sa mga butika. Mayong gabi sa mga ka-action namon, and we are live na live sa Facebook, sa YouTube, pag syempre sa aton sining official website, ang www.actionradiobacolod.com.ph mga ka-action na. And ginaabi-abi na nato ng aton sining mga ka-action sa aton sining ARB page as well as sa aton sining personal na Facebook page action na Action Dale Salazar. Good evening and happy Tuesday. Happy Tuesday. Sana all happy. Abuning energy basta nakakaunsang chicken skin from GNG. This time check is brought to you by GNG. Sa mga nagapangita dira sang sumsuman, isa lang yung dapat sininga katuan na GNG dira sa may 9th Lacson Street sa may tubangan sang PNB and look for Action Eric Eric. Magbano. Sige, salamat gid sa manamit nga chicken skin from GNG mga ka-action. Or by the way, sa mga ka-action galit naton, Patay mo ng aircon? hindi, yung isa pa, di mo na ma-on. Hindi siya ma-on. I-off na lang eh. Ah. Sa mga ka-action naton, Action Dale, hindi pa rin ko do brief about sa sining update sa aton nga promo bala Action Dale. Pero abangan na lang naton kahit syempre ma-end na ang Dakop Karolata promo sa September 17, sakto. September 17, so may ara kita sang another version. Pero I'm not sure kung ang content pala sang sining another naman naton nga promo kay i-plug pa nato. Pero sa pagin siya, decoction ini gamay siya nga roleta. Like gamay nga roleta, hindi lang patrol, malibot, or siya na dirang assigned. And then kung nadakpan ka nga nagapamati sa ARB, nagalantaw sa YouTube, sa Facebook, on the spot mismo dira ka makaroleta. Kumbaga, matimingan yun bilang mas patan ka nga naga-tune in sa Action Radio. So, amo na, abang-abangan sa aton nga mga ka-action kay wala pa. Wala pa. Naabang-abangan na sa aton nga mga ka-action kay kung wala ka mo naswertehan diri nga nagsaka sa station, basi maswertehan ka mo sa paglibot ya sang patrol. Yes, diba? sige. Sa mga cute lang ka mo nga ruleta. Gamay gina-draft na tong actually gina-draft or I think gina-pa-print na. Tapos na to sa actor, tarpaulin. Kita mo na siya. Pero mga other mga materials guro nga kinahanglan nun pag kung ara ka na sa field, amo na lang gurong kulang-kulang pa. Diba? So sige wala Japon pierde, basta nagapamati ka sa Action Radio Bacolod,
consider yourself as winner na nga daan. Diba? Sige ka naman na. Sige, si Madam Ana Sinoro nakatutok subong sa atong sining nga Facebook Live sa ARB, si Walking Armory. Good evening dira sa inyo. Sana all happy, gid. Sana all happy. Busog ni siya, busog. Mugi na basta Thanks, naka G&G nga snacks Thanks, mga Miss Nona. Duwa ta bula. Sige, no? So, sige, sa maka-action namon na keep on sending your messages pag sa comment section sa atong sining nga Facebook Live and later on after local news aton ni balikan kag pagbasahon ang inyo sini mga messages no sa mga naga sa ulog dira sang birthday. Oy, pwede gid kamo dira ka-comment sang inyo sining greetings. Please state your name, ang inyo sining address kag inyo sining mga talamyawon. Standby sa mga balita lokal. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, Action Radio Philippines Standard Time alas 6:11 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Anom ka mga local government units sa Negros Occidental ang pagatukuran sang AA nga slaughterhouse pagiman sa pondo sa Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project kon DA-PRDP. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Sakanda, duwa sa maini ang mayara sang notice of no objection na halin sa PRDP para makapatigayon sang procurement of work sa mga proyekto. Ini ang ipahamtang sa may banwasang hinubaan nagabalor sang 49.6 milyones pesos kag sa may banwasang kawayan nga nagabalor naman sang 47.4 milyones pesos. Again, pahayag sa opisyal nga natapos na ang public bidding sa sininga proyekto samtang ang bidding naman sa 4 kiban pa ang padayon nga ginaasikaso. Pahamtangan man sang slaughterhouse ang banwasang Murcia, Toboso, Binalbagan kag siyudad sang San Carlos. 20% sang pondo ang maghalin sa gobyerno probensyal kag DA, samtang 80% naman ang magagikan sa grant sang World Bank. Ini nga proyekto ang kabahin sa pag-upgrade sa slaughterhouse facility sa Negros Occidental. Agud makaangkon ang AA classification nga gina-require sang National Meat Inspection Services. Ang sabat ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa mga tenant sa Manukan Country nga hindi makabayad sang ilang nga utang sa syudad tubtob Setyembre 30. Suno kay Benitez, mayara lamang tubtob karon nga bulan ang mga may pwesto para mag-comply. Dugang pa sang alkalde magahalin sa pwesto ang hindi makabayad kag ang lugar nga i-auction sa mga okon ang lugar iga-auction sa mga interesado. Pero suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, may pila na ka mga tenant ang nakabayad sang ilang nga utang. Una na nga nagpapanaog ang City Legal Office ang demand letter sa 17 sa 22 ka mga may pwesto nga iseto lang ila utang nga naglabot sa tubtob 8.6 milyones peso. They only have till September to comply. Nagbayad ng iba. Hindi sila rin mayor ka-pay sa ilang years. Then sorry, Pila na so far nagbayad? May nagbayad. meron. They will have to vacate. Of course, meron. Strictly Okay, mayor. we will auction it for the next tenant who will come in. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Gain pahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga nakaistorya ini sa pila ka mga suppliers ang modernized jeep kang nagpasiguro nga maghatag sang 5-year warranty. Ini matapos sigin palambot sa mga operator sa alkalde ang ilang concern nga base hindi magdugay ang salakyan sang 5 katuig pero nagasigi sila sang bayad sang bulanan nga amortization. Suno kay Benitez, bangod sini nasabat ng concern sa mga operator kag pwede mapadayon ang modernization plan. Gain pahayag sa alkalde nga may mga operator man nga nagpabutyag akon mahimo makina lang sang modernized jeep ang ilang baklon kag usaron ang daan nga kahas ang ila salakyan. Pero suno kay Benitez, ang mga pasahero sa karon ang nagapangita na sang maayo nga version sang masakyan kaang isang may wifi, limpyo kag disbentaha kun makina lamang ang baklon. Kun madumduman una na nga nagapelar sa Benitez sa LTFRB kag LTO nga hatagan ang mga operator sa Bacolod tubtob karon nga bulan o kon status quo para masolusyonan ang ini nga issue. So I was able to talk to some of the suppliers sa ato nga mga modernized jeep. Mahatag sila 5 years warranty. Kung mahatag sila 5 years warranty, that answers the concern sa mga operators. Then we can really continue with our
modernization plan. Nabatian ang tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Gintalana sa adlaw sang Webes ang pagsinapol sa Bacolod Tourism Office kag Bacolod You Home Foundation, organizer sang Masker Festival 2022, kaupo ng mga tiglawas sa mga hotel sa syudad. Suno kay City Tourism Officer Maria Teresa Mananili, ila pagkatalkayon ang occupancy rate sa mga tourism accommodation sa syudad sa Bacolod para sa Masker Festival. Pero suno kay Mananili, sa iyang inisyal nga impormasyon, fully booked na ang mga hotel nga yara sa business district sang syudad, kaangay sa Dalan Lacson kag sa downtown area, ilabi na sa highlights o kung ikatatlo nga semana sang Oktubre. Suno kay Mananili, may mga hotel pa sa sur nga bahin sang syudad nga yara lamang sa kapin 40% ang occupancy rate. Sa records ng CTO, may 19 sa 20 ka mga hotel sa Bacolod kag 4 ka resorts ang accredited sa DOT. Sa impormasyon man ni Mananili, may mga turista naman nga nagapabook sa ibang nga tourism accommodation sa Guasang Bacolod. Sa dugang pangabalita lokal, nag-issue na subong hapon si Bacolod Mayor Albi Benitez sa Executive Order No. 33 angon sa pulisya sa pag-usas ng face mask sa mga syudad sa Bacolod. Base sa mandol sang alkalde, ginatugutan ng optional nga pagsuksok sang face mask sa mga open spaces kag crowded outdoor areas nga may maayong nga ventilasyon. Padayon naman nga pagsuksok sang face mask sa mga hospitals, medical facilities, indoor private kag public establishments, lakip man sa public transportation. Padayon man nga ginapangabay sang alkalde ang pagsuksok sang face mask kag pagsunod sa health protocol sa mga hindi pa bakunado kontra COVID-19, mga senior citizens kag immunocompromised. Wala pa mahibaluan ang patod nga petsa sa pagpadulong sa Marcos family sa Masker Festival 2022. Suno kay Festival Director Attorney Pinky Mirano Ocampo, wala pa sila sa impormasyon kung bala opening o kung sa highlight ang pagkadto ni Presidente Ferdinand Marcos. Pero kumpirmado ang pagkadto sang presidente kaupod si First Lady Liza Araneta Marcos kag ilabata nga si Vinnie Marcos nga magasabi naman nga guest of honor. Samtang sa Setyembre 30 may patigayunon nga sa lubong sa maskara sa Bacolod Government Center umpisa alas 7 sang gabi tugtog alauna sang kaagahon. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:17 TTX 500 capsule mga ka-aksyon na gana problema. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar. Sige. Wow. And we are back mga ka-aksyon. We are back online sa atong sining pagpangalagad and sige sa mga late tuners sa atong sining Facebook Live. Sige padayon lang sa pagpadala sa inyong sining mga messages. And this time, nagapasalamat kita bangod may kita sang star sender. We have Madam Yvonne Boscher from Germany. Actually, ginapangita ya ka-aksyonan. 100 stars sa madaming maging nga salamat. Happy birthday lang sa anak niya today ko, no? Sige, happy birthday. Happy birthday. I think kami nagulong laki nga gina-post niya nga into sports. Oo. Siya ne, ate, sige. Kada mo na iya nga. Very athletic ni sang bata ni Ma'am Yvonne Boscher dira sa may Germany. Madaming salamat kay Madam Nida Beliote Olarte from Bahrain. Kaya kay sa may nagpadala man siya sang 100 stars. Thank you, Gida. Kaya nga, kung sining message sa kung sining comment section is FB stars will be used for outreach activities actionan. So, para may funds kita para sa aton sining mga ganap sa life, no? Especially kami mga activity kita actionan. Salamat, Gid. Ako nula po kawalo kung para sa ano na siya. Sige. Para sa tapos ka ni Madam Yvonne, no? Sige, ma-live na ko, ma'am. Sige, thank you, Gid. Arigato. Okay, sige, go. Na nag-live na ko. And 3, 2, 1. Okay, ma'am, nag-live na ko, ha?
Hingagaw. Sige, kay Ma'am Georgia Gargasiran, sampai nag-live si Action An, 1, 2, 3, 4, 5. Good evening dira sa Gargasiran family. Salamat, Gid. Mongga yung 1, 2, 3, 4, 5. Ano na, pamine. Pamain po. Kag si Rain Mai. Si Rain Mai, wala pa siya nagabutan sa coupon nato, no? Sa kanya promo. Oo nga, kung ganing mga si Action Doro kay na Sir Angel Aberia, ako sa former teacher sa elementary. Nagabutan siya. Isa na lang gito, di ba? Isa na lang gito ka ang pointer, bala? Wala ko na lang cellphone tawan. dayon. Wala ko na lang Kanugon. tawan. Kaya Action Doro, to siya nga online nga ano to. So, congratulations. Pero kagapon, may nakakuha agad sa cellphone. Congratulations sa kagapon nga nakakuha sa cellphone. Ma'am Yvonne, live na sa Action Answers nga page. Dito ka pwede maka-send stars siya. Sige nga, go. Sige, thank you, Gid. I have 14,000 Facebook Live viewers. 14,000. Thank you, Congratulations, Action Dale. Ihulaton tala na nga magdamo. Diba? Ano na to na? Ano na sa kaning manifestation? Manifest. Let's claim it. Let's claim it nga maglabot na 100K. 100K agad. 100 naglaya. Diba nagsada si Ma'am Yvonne? Thank you so much, Ma'am Yvonne. Alert kay Ma'am for Yvonne. the 200 stars. 200? Yeah. Wow, sana. Sige. Si Mia Salmorin Cesar Paunal, good evening dira sa imo. Salamat gid sa pagtutok no sa atong sining Tuesday edition sa atong sining newscast. Kung ma-support ko na yung 200 stars, magpabulig lang ko kay Dale. Kaya actually, di ko kabalo kung paano ni mag-withdraw. Actually, paano na sa mga... 5,000, I think 10,000 stars is equivalent to 5,000. Hindi lang ko sure. 5,000 pesos. Oo. Dako na siya nga. Mga tax ni maka-feeding program ka na. Like, 1,000 nga budget, 2,000. Dahil sa Facebook, may limit siya eh. Kumbaga, may threshold siya na dapat mo siya i-reach ang mo nga target before mo siya ma-withdraw, no? Pero ang good thing is, wala man siya kaka-expire. Kung baga, ma-accumulate ang imo sa Facebook stars along the way, like, 3 mo bika bulan na tipon, ang 10,000, dila lang siya, matipon na siya. Ay, okay. So, sige mapangitaan to na kung hindi siya maglabot sa December. Kung hindi siya makalabot sa December, mga dako-dako, abe, for the next naman yung basi, malay nyo, mga Valentine's, abi, bigyan natin yung mga flowers, ang mga, Dale? Uy, nag 300 stars na, Wow! Ay, grabe si Mang Yvonne. Dawa ko na ho yan. Nag-send sa liwat another 100 salamat stars. din sa imo nga pag-suporta sa amon, ma'am. Grabe. Ma'am Yvonne, thank you so much. Thank you, Gid, kay Ma'am Yvonne nila sa may Germany. Si Jay Hansel Panoncilion, watching from Country Homes, Alihiso. Taga Barangay Alihiso. Kapitbahay ko sa una. Kapitbahay. Mga playmate mo na before. Hindi mo na naalala. Sige, thank you. Sige. Sa liwat sa kay Ma'am Yvonne, thank you so much, good ma'am, sa imo nga stars nga gin-share diri sa amon. Nagkakataba ng puso. Ano gabi kataba ang puso? Magulayo. Ginayaw. Sige, sa Sunday mga ka-aksyon kita sa may University of St. LaSalle, Agcari versus Ateneo Blue Eagles. So, see you there. Aralan ko sa may upper box ayon nga side Action An. Okay, malantaw si Action Dale. May 3 ko ang inhagad. Pero may tagiyan tanan nga ticket to. So, 4 kami na makado sa may LaSalle. Kung may mag-back out, mangita ta replacement or partner. Ano gani? Volleyball, no? Volleyball. Women? Sige, standby sa mga balita national. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag Syudad Sagwa sang Bacolod. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprobahan sa Kamara sa second reading ang House Bill 4673 nga tuyo ipaiway ang Disyembre 5 tuig 2022 nga barangay kag SK elections kag pati gayuno na sa unang nga Lunes sang Disyembre tuig 2023. Iniapisar nga aminado ang principal sponsor kag ang chairman sang Electoral Reform or Panel Chair nga si Maximo Dalog Jr. sang Mountain Province nga ang pagpaiway sa eleksyon ang magaresulta sa dugang nga galastuhan para sa gobyerno. Unang nagpabutyag si Albay Representative Ed Selagman sang pagpamatok nga aprobahan ng House Bill bangod sa kakulang sang quorum o kung hindi physically present ang mga mamalidha sa plenary session. Gin-suspend ang session sang pila ka minutos kag sa pagbalik nag-motion si Deputy Majority Leader Lawrence Defensor nga aproba ng hagna bangod madamo na sang mamalidha ang yara sa sulod sang session hall. Ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang year-long moratorium sa annual amortization kag interest payments ng Agrarian Reform Beneficiaries o kon ARBs. Suno sa Department of Agrarian Reform. Ang executive order sa Presidente, preparasyon sa pagtuman sa promisa sa Marcos administration nga makapasar ang Kongreso sang lei nga magahatag sang dugang nga panahon sa ARBs para magbayad sang amortization kag interest. Ginpahayag ni DAR Secretary Conrado Estrada III nga dako ang mabulig sang isa ka tuig nga moratorium kag condonation sa pagbayad sa loan sa mga mangunguma agod hindi ang mga ini maluwong sa utang. Dugang pa ni Estrella, tuyo man sang moratorium sa land amortization kag interest payments nga makabulig sa ARBs nga mausar pa ang kwarta sa pagtalauma sa iladuta kag mapasangkad ang kapasidad sa produksyon kag para makabulig sa pagpasanyog sa ekonomiya. Sa isa sa cabinet meetings ng ligad nga bulan, gintalakay sang presidente kaupod pa sa iban nga mga opisyal kung paano makabulig ang gobyerno nasyonal sa mga ARB. Sa iban nga balita nasyonal, ginapanginwala sa Department of Health nga naghalin sa contact tracing sa COVID-19 ang mga nagadamong spam messages kag text scams. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang mga contact tracing applications ang na-evaluate sa Department of Information Communications and Technology kag National Privacy Commission o NPC. Patag ni Vergere nga ang mga LGU ang dapat magsunod sa mga requirement kag condition para maka-establisar sang among application. Una na ang ginpahayag ni NTC official Edgar Cabarrios nga ang contact tracing forms ang posible ginhalinan sa mga impormasyon nga ginausaw sa karon sa TechScams. Nagapatigayon na sa pagpangusisang NPC kaupod man ng NTC sa sini nga issue. Masobra 350 ka mga persons deprived of liberty o kon PDLs ang gin-release sa new believed person kay iban pa nga prisuhan. Ginpahayag sa Bureau of Corrections o kon Bucor sa 371 ka gin-release nga PDLs, 191 ang gikan sa NBP, 143 ang gikan sa operating press ako na prison and penal farms kag 37 ang gikan naman sa Correctional Institute for Women. Sa mga gin-release nga PDLs, may kabilugan nga 240 ang nagserve ang ilang maximum prison sentence, 31 ang na-acquit, 98 ang na-parole kag duha ang on probation. May kabilugan naman nga 45 ka mga senior citizen ang na-release. Ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remola nga ang tuyo sa Bucor ang mga kun may mga persona nga gipasakan sa kaso kag ginsentensyahan, dapat yara man ang gobyerno agud nga mahatagan sila sang kahigayunan agud nga magkabangon liwat. Sa balita, una sa aksyon!
Action Radio Philippines Standard Time na sa 29. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw, Martes, Setyembre 13, 2022, sa liwat kaming inyong mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag-Action Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.